Sa ibang pang balita, Police Regional Office 6 nagsugod na sa investigasyon sa pagsulod sa PNP IMEG sa Iloilo City Police Station 4 sa Molo. Mga personnel sa istasyon magapanabat kung mapamatudan nga may salabton. Si John Sala may nagaratsada nga balita. Ginaimbestigahan na sa Police Regional Office 6 kung may kamaturan nga may yara sang dismiss nga pulis nga may kaso nga murder nga nakitaan sa Iloilo City Police Station 4 sa Molo. Rason nga ginsulod sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group ang police station sa Miyerkules apang nanging negatibong operasyon. Ang issue naman po natin sa pinag-uusapan natin ngayon, dahil po doon sa kung paano po i-execute yung operation po na IMEG. Kasi nga sabi po natin, sa ngayon, wala po tayong sinisisi kung sino ang tama o mali. Ginpadulungan sa news team ang opisina sang PNP IMEG agud magkuha sang patag. Nagpaiway na nga magpa-interview apang naghatag sang statement ang team leader sang PNP IMEG nga nag-operate diri sa Iloilo City Police Station 4 nga lehitimo ang ila operasyon kag nasiplatan gid kuno ang ginapangita nila nga dismissed police officer diri sa police station. Nagpasalig sang patas nga investigasyon si Tuanyo apang sa tion nga mapamatud-an nga nagpadulong ukon ginatago sa istasyon ng dismissed nga pulis magapalabat ang mga personnel sang ICPS 4. Ang sinasabi po natin na kapag mapatunayan na totoo yung report, ito po, tutulungan natin yung National Police Commission na pagkakalap ng mga ebidensya para makapanagutin naman yung Station 4. Gintinguan sa news team makuhaan sang pahayag ang pamunuan sa Police Station 4 apang may gag order na kuno nga ginapatuman. Kahapon nagpadulong man sa istasyon ang makatapos ang Napolcom 6 agud magpatigayon sa investigasyon. Upod kay Hans Tierto, John Sala, Anaga, Ratsada.